Tanyag nga designer ginpatpat ang pila ka mga patok nga disenyo sang gown sa mga prom season. Yaring report. Pagabot sang bulan sang Pebrero, excited na mga kababainhan nga magsuksok sang elegante kag maanyag nga gown sa ila prom night. Bangod sa popularidad ni Miss Universe 2018 Catriona Gray, luyag man sa mga kabataan nga mangin kapareho sa iya ang disenyo sang ila nga gown. Do kalabanan nga cut gido naka-pattern sa iya. Mayara nga sila mismo nagadesenyo sang ila gown kag ginadugangan lang ni Alfie sang pila ka mga styles para mas magbagay sa ila. Kung pear shape siya, discourage siya ang tama ka-fitted since dako ang mga balikawang. Then for those nga slim naman kag sexy kag long-legged, serpentina. Apang kung presyong pag-istoryahan, mas bongga ang disenyo, mas mahal man ang presyo. Nagalabot sa 8,000 pesos ang presyo sang simple nga gown kag tubtub 30,000 pesos naman kung mas komplikado ang disenyo. Let the designer do what they want to do. So ang ilang design for you kasi syempre we know well. Mas wala lang po ng bagay nga body types sa lawas mo. Then of course, skin tone mo, complexion, dapat yan mo ang color. Gani sa mga kabataan nga tuyo magpaubra o kung magrenta sang gown, siguraduhon lang nga hindi ma-pressure si nanay kag si tatay. Ang importante nga sa imo ini ang nagabagay. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.